katapusan nga balita nasyonal, nangin emosyonal ang aktor kag subong kongresista sa Quezon City 1st District nga si Arjo Atayde matapos nga nalakip siya sa na-implicate sa flood control corruption scandal. Upod niya nga nag-atubang sa imbestigasyon sa Independent Commission for Infrastructure kon ICI kahapon si Caloocan 3rd District Representative Dean Asistio. Ang duha ka opisyal gin-tumod sang mag-asawa nga kontraktor nga sanday Sara kag Discaya, kung sa diin hasta ang amay sang aktor nga anay solon ginatudlo man nga nakabaton sa kickback halin sa proyekto sa infrastructure. Pahayag naman sang aktor, handa man mag-atubang ang iya amay kag sigurado siya nga wala sila sang ginatago nga bisan ano nga anomalya. Hindi man siya magpalagyo sa lain nga pungsod kag mag-aatubang siya sa nosaya sa imbestigasyon agud magwa ang kamatuoran. Yes po, again, it's all hearsay po, sir. Kasi until now, as I said, baka mas mabuti po, bago po magturo, bigay po muna sa akin yung ebidensya laban sa akin. Because up to this point, since September 8, they haven't even given out anything against me or my father. You know, and my father is also willing to go through the investigation. Wala po kami tinatago, hindi ako magtatago, hindi ako iiwas, hindi ako lilipad ng ibang bansa. I am here to thoroughly go through the investigation to fight for my innocence po. And Sige, we'll do it. Mamaya na, sir. Ang kabahisang pahayag sang actor turned politician nga si Representative Arjo Atayde.